Abiso sa mga tumalanaw, sensitibo ang ini nga balita, tuman ka damo nga langaw ginareklamo sang ginabanta 5 kagatos ka mga pamilya sa barangay Nanding Lopez, Dumangas, Iloilo. Operasyon sa poultry farm sa barangay Gintas nga ginatudlo rason sang pagdamo sang langaw temporaryo nga ginpauntat sang LGU. Si Kim Salinas nakatutok. Langaw diri, langaw didto. Sa kanon man, sudan, lababo kun din man nga parte sang balay. Ini ang nagaperwisyo sa kinabulubanta 5 kagatos ka mga pamilya sa barangay Nanding Lopez, Dumangas, Iloilo. Paano kita ni kanegosyo? Duwa na ini kasimana nga ginagunto sa mga residente sa barangay. Ginakabig man ini nga peligro sa ilay kayong lawas. Matulog ka, nagharapon sa ilong mo, sa baba mo, sa dalunggan mo, hindi ka katulog maayo. Kung may sabaw ka, mabalik na mong sabaw mo nga mahigop ka, wala ka nahigopon kay puro nalangaw ang nagalutaw sa sabaw. Ang ila ginapatiyan niya ginalinan sa mga langaw ang poultry farm sa Barangay Halawod, Barotac Nuevo. Mga isa pa lang ini katuig nga gintukod. May isa pagid ka poultry farm sa amuman niya barangay apang madugay na naga-operate. Ang mga pamulo nagpinirmahanay nga ipataka sa ibabaw sa munisipyo mismo. Sanggin kaduan sa news team ang barangay sa rin ng poultry farm. Natukiman nga ang mga pumuluyo diri ang nagareklamo man sang hindi magwantahan niya baho sa mga itisang manok. Ang kwantahan mo bala, may mga bata kami, tapos tungkuang gani, lain pa ginawa ko, tama baho kita na. Makapila na ini kabeses sa gindangop sang barangay sa supervisor sang farm. Aksyonan man nanda ko nung kahimuan ka mga kanal, mga buho, matampukan ang ite nga hindi magbaho. Gintinguan sang news team nga makuhaan sang bayan ng tagdumalahan sa mga poultry farm. Apang wala kami makasulod, tungod pribado nga lote ang alagyan. Apang suno sa LGU, ginaktuan na ini isang tagiya sang nagligan niya simana. Ang ginatulo sang LGU nga kabangtanan sang problema. Amo ang poultry farm sa kaiping lang nga barangay Gintas. Nagaapekto ini sa 4 pa ka barangay sa Banwa. Bangod kuno sa Bagyo Dante, ginbaha ang poultry farm gani naglinap tang iti sa manok nga nangin kausa sang pagdamo sang langaw. Bangod sini, nagmando ng alkalde sang Barotac Nuevo sa mga adlaw sang temporaryo nga pagpasirado sang poultry farm, tubtob makayo ang natumod nga mga problema. They should clean their farm and must request for inspection before they are permitted to reload. Sa pagkasanitary, ang ilang fly control program. Upod Carmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.